Okay, so mga kabistado, live kita diri sa may area sang Barotac Nuevo Public Plaza. Kung sa diin diri na pang display kag ginabaligya mga kabistado ang mga matahom nga bulak nga ginahimo nga flower bouquet para sa igadulong sa tagsa ka mga patio sa sini nga mga adlaw mga kabistado, no. So mamangkot kita di kay ma'am kung tagpila ning mga bilis ang iya sini nga mga baligya, no. So amo ni ang mga matahom nga mga bulak sa karon nga mga tinion mga kabistado. Ma'am, tagpila ni siya ang arrange nga isa ka arrange nga ni ma'am mo? Sir, arrange mo. Sige lang, gabay lang ganyan. Tagpila ni siya ma'am mo? Balikan ko lang ka. Tag 250. 250. Kabot isang isa ka bugos ang mo. 150 lang. 150 na siya. So din siya ma'am nga halin nga inyong mga stocks. Ari na siya bagyo, ari na sa negro. Okay. Mga pila na katuig ma'am nga baligya mo sa bulak? Bagyo lang kami. Okay. So thank you gid ma'am ha. So amo na di ang display sa karon sang kan sa mga bulak diri sa may bahin niya sang Barotac Nuevo Public Plaza, no. So makita nato mga nagmi nga mga bouquet no, na pang arrange na. Ma'am, tagpila ni siya ang inyong arrange niya? 350. Pera? 350. 350 ang isa ka masini. Sa din nga stock nagsang gali ma'am? Bakulod. Sige. So mo nini mga kabistado, kung gusto nyo magbakal sang bulak kadto la kamo di sa plaza sang Barotac Nuevo, no. Kaga magibakal kay mga managmi ang mga bulak sa karon nga ginabaligya diri sa may area sang Barotac Nuevo Public Cemetery, no. Public Plaza. So may napang arrange na nga daad, so mapili ka na lang kaga dalon na lang pakadto sa may mga patio nga kung diin ka mamakadto mga kabistado. So mo na ding area sa karon masako ang aton sini nga mga vendors nga nagabaligya sa karon sang mga kabulakan, no. So mo na yung area. So sa mga kabistado naton lagaw la di sa may plaza sang Barotac Nuevo kag magbakal sa mga bulak kay dire madamo kamo sing pilian nga mga nabukay na kag dalon na lang sa inyo sa nitagsa ka mga patio. So may mga prices man ini siya mga pilian nato, no, sa kasarangan nga presyo. Nay tagpila ni sa tagsa ka bouquet nimo? Sa gano 200 sir. 200. So every kuan na ni siya nay, no, every bouquet na. Mga pila na katuig nay nga ano nga baligyan ka din? 10 years na 10 years na. Sa din niyo magaling nga mga stocks niyo nay? sa sa Negros. Okay, so sa Negros pa, sa Mambukal, Negros Occidental pa ni nagaralin nga mga stocks mga kabistado. So kung gusto ninyo magbakal, sino gani anong stand ni nay? Ha? Yes, mga stand. Kay Birel Joy Sugano. Okay, so kung gusto nyo magbakal sa mga bulak nga mga nagmi, kadto lang sa kay Birel Joy Suganob kay nagmi iya di nga stand sa mga bulak mga kabistado diri sa may area sa Barotac Nuevo Public Plaza mga kabistado. So nami kay damo ka dipilian mga nagmi nga mga bulak fresh from Negros Occidental ini mga kabistado, most especially sa may Mambukal nga areas. Okay, so aris nanay man, no. Tagpila ning stand sang imo ang tagpila ning bukay mo nay? Pila? 150. 150 mas barato pag kay nanay may Hindi sir. may 150 may tag 200. Oh sir. So kay ngalan tanay? Si Mona Lisa. Taga din kita. Taga Banati sir. Kita lang ka tuig na nga baligya ini nay. Dugay na sir. Okay. So kung gusto niyo magbakal sang mga nagmi kag barato nga mga bulak kadto lang kay nanay Mona Lisa ni na. Mona Lisa dire sa may Barotac Nuevo Public Plaza. So dire makapili ka disang mga nagmi nga mga bulak mga kabistado kag hindi ka na magikuan pa. Okay na damo nga pangabudlay. Oh, hindi ka na mag-arrange pa kay na-arrange na ang tanan. So direkta na gid lamang dire sa may Barotac Nuevo Public Plaza. Ini inyong kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.